Sa Good Vibes sa Banwasang Ibi Magalona, ang ilang nga public cemetery may kaugalingon nga database. Iniagud tumahapos matultulan ang mga ginapangita nga pansyon. Mayaraman sang disposal area para sa mga naggamit nga dagom sa pagbakuna. May report si Romeo Sobaldo. Gikan sa highway sang Ibi Magalona, makita ang patio ng simbahan Katoliko. Ang design sang arko sa entrance, nagapakita nga madugay na ini napatukod. May mga makatawag atensyon nga kolor sa mga pansyon. Sa likod sini, ang public cemetery sa lokal nga panguluhan. Agaw atensyon man ang duha ka mga pula nga mga pansyon. Iya ini sa mga ginikanan ni Jan Hayona. Pula naman kuno para mas mahapos makitaan, kag para lain naman. Kay mama ko na kay papa mo. Oo. Kag hindi hapos, hindi po na pakitaon, no? O, hindi po, lay hapos lang bala. Kita mo layo, makita mo na mo to mo, no? No? Pero, Nga hindi man puti sir ho. pikito ka kumo naman sa puti mo. May mga benches sa kilid sa mga pansyon. May solar lamps. May public comfort room. Suno kay Julius Aldea, ang cemetery administrator sa Banwa. Mayara sila sa kaugalingon nga database kung sa diin na-record ang tanan nga mga nalubong diri kag kun diin nahamtang para mahapos ang pagpangita sa mga pansyon. May mga ngalan sa mga block ang kada bangga. May IT kami di. Kung why kaya kabalo kay imo nga patay kundi nabutang, search mo lang di, kadto ka lang sa opisina. Malocate na na sir. Makuha na mo sa Kinaka-record computer. tanan? Oo. Wow. I-amuno mo lang ang ngalan kag apelyido, ma-search na mo kundi nga block. Napalibutan sa mga CCTV cameras ang patio. Kung may nagapakadto pa lang nga manuglubong, ilan na inigilayon nga ma-monitor. Kag may gipatukod pa sa likod nga disposal site para sa mga dagom nga gingamit sa vaccination. Nga injectable sang vaccine, ari man di, inobrahan man namon septic bolt. Ah, okay. Kaya hindi mo man na malubong nga simentado gina saya. Oo. Nga, ginbudgetan Sa mga na. injection na sir, nga ginadispose? Oo, ang ginabaksin ta sa aton bala. Plano nila nga maghimo pagid sa website para samtang nagapakadto ka pa lang sa patio, makahibalo ka na kung sa diin ka madiretso.